Maayong hapon, Western Visayas kag Negros Occidental. Pila ka mga Ilonggo magkatuhay ang opinyon sa nangin performance ang administrasyon ni PBBM. State of the Nation address ini ginbantayan sa mga Ilonggo. Si John Sala nakatutok live sa Iloilo Provincial Capital. John? Jerd, pagpanubo sa presyo sa mga balaklon, pagpataas ang sweldo, kag pagbulig sa mga pigado. Pila lang ini sa mga luyag hatagan igtalupangod sa mga Ilonggo sa ikaapat nga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dako ang pagpasalamat ni Nanay Ninfa bangod sa mga proyekto sang PBBM administration. Lakip sa mga ini ang pagpasangkad sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Isa ini sa mga benepisyaryo sang programa. Ma'am, hatagan ta siya sa grade 1 to 10. 1 pinakanubo, 10 pinakataas. Ano nga grade o grado ang mahatag mo sa iya, ma'am? Pwede man 8. 8 tungod kay? Kay mga promises yan nga iba na tupad yaman. Mga financial assistance kag paghatag pagtamod sa health sector naman ang ginpasalamatan sang barangay health worker nga si Antonieta. Ang mga tulong na ginagawa niya, ang pang-ulad kuminsan ng mga yung binago niya mga financial activities natin. Sining hapon ginpatigayon ng ikaapat nga State of the Nation address ni PBBM. Apang ang isa ka pari isang IFI, hindi kumbinsido nga matuman ang kaundan sini. Based sa assessment namo niya, no, failure, no. Madamo sang mga problema nga wala ma-address. Antes ang SONA, ginpahayag sang Dean sang UP National College of Public Administration and Governance nga si Dr. Christopher Berce na posible manginsentro ang 20 peso PBBM rise, pagpanubo sa inflation rate kag ang mga flood control projects. Halimbawa, di ba last year na ang isa sa major na pasabog niya sa SONA yung pag-ban sa Pogo. Siguro magandang marinig. Ngayon din, kung ano ba ang naging resulta ng ban na yun. No? Meron pang economic gains, napala natin doon. Pasado naman ang performance ng presidente para kay Dr. Berce. Yes, we're doing a lot, but there's still a lot of problems on our plate. So, until ma-address yung mga problema na yun, hanggang doon lang muna tayo sa passing level. 1 to 10, siguro mga 5 or 6. Nagpatigayon man sa mga hublag protesta ang nagkalain-lain ng mga progresibo ng grupo. Subong man ang nanarisari ng mga forum kadungan sang SONA sang presidente. Sa Iloilo City, pagpabarato sa presyo sa mga balaklon kag disente nga mga pabalay ang pila lang sa panawagan sa mga progresibo ng grupo nga nagrally sa Dalan Luna La Paz sa ila State of the People's Address. Sa Bacolod City, nagmarcha manhalin sa Capitol Lagoon padulong sa Bacolod City Public Plaza ang pila ka mga progresibo nga grupo. Pila lang sa mga panawagan sa mga nagpasakop among dugang nga saka sa sweldo. Dugang mga programa para sa mga mangunguma kag pagpauntat na sang militarisasyon. May mga grupo man nga nagpatigayon sa hublag protesta apang pabor sa gobyerno. We are calling for peace sa kaalaman ng lahat na meron pong CPP-NPA na gumagawa po ng ingay o gumagawa po ng gulo sa ating bansa. So, more progress. Tapos? Daw ano na nga to nga nation wala daw ka okay na. Satisfied man ko. Jerd, subong nga natapos na ang SONA sang presidente panawagan sang tanan nga kung tani hindi ni magpabilin nga speech lamang kundi matuman ang mga promisa kag magtupa ang mga proyekto kag programa para sa ikaayo sa mga Pilipino. Jerd? Madamo nga salamat sa detalye Kapuso John Sala.